Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes Pizza 27 na bulan sang Enero tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyo ngaton arang kadahon karon nga adlaw. Ang DILG silinya sa mga kandidato hoy bawal ang physical contact. Anano ini ang ginadumili sang DILG. Kumilit nagpasalig sang kaindependensya sang mga komisyoner. Mabulos 3, magwa 3. Senate panel iginarekomendar na ho. Abi ko na nalimtan na ni ang pastilla scam sang Bureau of Immigration. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakas sa mga kag. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40, nagpahanumdum kahapon ang Department of Interior and Local Government. Silingya sa mga kandidato, oy, bawal ang pipila ka mga physical contact. Labi na ha, sa nagaumpisa na sang campaign period para sa eleksyones karon nga tuig. Suno kay Interior and Local Government Secretary Anyo kahapon, pila sang mga physical contact ka mahimo magalapas ang mga politiko sa minimum public health standard. Kag, hoy, ginapahanumdom ang mga politiko, ginadumilian ang pipila ka kontak. Ano ini? Sa panahon sang kampanya nga dapat amligan gid kag indi gid paghimuon sang mga politiko. Hand-to-hand combat. Iniblang pagpangamusta, hindi gid pwede. Man sa tion sang politika kung kaisa ang mga politiko maluyagon maghakos-hakos. Hoy, hindi pwede. Halok-halok sagtang guya kag iban pa. Hindi pwede. Haksanay, bawlabi na gid nga hindi pwede. Kay suno sa DILG delikado. Ano pagid? Kalabanan sa aton mga politiko kung kaisa gapanagtag pagkaon, mga ilimnon, kwarta kag iban pa, tikisa gakaptanay kamot, basi madakpan kamo, hindi pwede. Pipila lamang inaka pauna nga paandam sa mga politiko. Kaysa Pebrero 8, mag-aumpisa na ang kampanya sa mga kandidato nasyonal. Una ini sila, nagintugtan nga magkampanya, bangod ang libuton nila, bilog nga pungsod Pilipinas. So, malawig gawa ang campaign period nila. Lain sa lokal, kaya lokal, dira ka lang ya, sa distrito mo, dira ka lang sa banwa kag syudad mo, sa Marso 25, ang arangkada kampanya sa mga lokal na kandidato. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Good morning. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba may sumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig Subong man mga empleyado sa Bureau of Immigration, abi nyo kasalbar na kamo, ginapalibot na subong ang report sang committee chairperson. Napalibot niya na papirmahan sa mga senador ang report number 131 ni Senador Risa Hontiveros. Ano ini? Kalawig di gali nga tinuig ang ginatun-an nila kag amat-amat na sinag nila ining karon pagpasulod sa mga Chinese national nga nagaobra dira sa Philippine Offshore Gaming Operators ning Pogo bala ginapasulod bisan wala papilis ang ginakapital linikit ni blang pastillas nga ginatawag ning daw dulce ginalikit pero ginalikit money. Kung mag-agi ka sa immigration, kung may linikit ka nga pastilya nga daw dulce, nga ngunod kwarta, ginapabulag-bulagan ka lang, rikta kasulod, bisan kulang-kulang ang papilis, kag iban, wala naged papilis. Abi nila nalimta na, arina, ginarekomendar na ang pagpasaka, grapan corruption sa paglapas ang Akta Republican numero 3019, posible paglapas sang anti-trafficking plunder kag iban pagid nga posible nga kriminal nga panumbungon batok sining mga nagkalaumid sa iskandalo. Damo da mga opisyal sang Bureau of Immigration tingala kitang gagabaha ang dira sa nagatrabaho sa Pugo ang iban hindi gani makaibalo bisan maghambal in English, ginapasulod lang kay magatrabaho dira sa Philippine Offshore Gaming Operation. Wala papilis, sulod lang. Basta may kontak na nya ining mga Chinese national, 7 ina sila o 8 o 10, maagi ina sila dira sa inyo siniportahan, may linikit ina sila, pabulag-bulagin nyo lang, pasudla rikta, hambala lang, nga kumpitong papilis. Intulin the government perting money nyo, pinasulod nyo, bisan wala papilis. Abila tapos na, ara karon kay ginapalibot na ang report nga posible pasakaan kamo kaso. Ti ang gamay sining ego sa inyo, simple man lang posible pasakaan ka kaso kung sipaon kamo sa trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Mabalik kami pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Tagaan ko jutay nga igtalupangod ining paghatag bala sang sanggunian panglunson sa Bacolod sang Resolution of No Objection o KONRONO sa Bacolod Real Estate and Development Corporation para sa expansion sang reclamation area. Ining runo nga ni
pila ka tuig ginahatag ini sa reclamation area. Tigin aprubahan sa sanggunian panglunsod si Councilor Renisito Novero, natural na nga mag-abstain siya kay ti legal counsel siya mong sang Bridco. Abogado ka sang Bridco, natural para delikadisa nag-abstain siya. Ang akon punto, simplihon ko lang. Dapat ini ang Bridco, tagaan naton sang pasidungog. Bilang kabalaslan na gidlang, kay Attorney Palangka nga nagtaliwan. Naghatag siya sang isa kamatahom ginbili niya nga ligasiya sa iya pagtaliwan. Wala sang tao nga nakadumdum nga ang tubig himuon niya duta diri sa Bacolod. Din-reclaim niya ang reclamation area. Subong gatindog dira ang dalagko nga mga mall, dalagko nga mga negosyo, may partida paduta ang syudad sa Bacolod. Bisan na gid lang kabalaslan naton kag ligasiya, tagaan taman pasidungog. Nagserbisyo man ang Bridco kay kadamo reklamo kay kuno bisan sa pagsulod pagwa lagko ang sukot, natural na naman negosyo ina. So tagaan taman sa dutay nga respeto ang ginpangabudlayan ni Palangka para sa syudad sa Bacolod. Dapat sa pasalamatan mo, diin kaya kita. Sa pakalapad nga duta, sa una tubig na da, ginimo iya duta. Gintidugan sa mga mall kadabo nga negosyo, income sa syudad sa Bacolod. Pagi sa buwis, tiga pangabay sila sa ekspansyon kag dugang nga pagserbisyo dira sa reclamation area. Bagay lang guro nga tagaan taman sila sang pahanugot bilang respeto na lang kay Attorney Palangka nga naghatag sang dako nga negosyo kag ang tubig nga ginimo sang duta dira sa reclamation area. Bilang aton na lang respeto sa iya, di ang kakitas na yaman. Si Palangka lang nakadumdum sa una tubig dira mo, subong ti dako-dako nga negosyo na kag kadako sang income sang syudad sa Bacolod. Bilang pagrespeto kapag dumdum sa ligasiya, tagaan taman sang igtalupangod. Ining ginapangabay nila nga tagaan sila sang natawag no objection o kon RUNO ang Bacolod Real Estate and Development Corporation o kon Bridco. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:01. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat Time, La City 4, standby na sa aton Aksyon Balita, Morning Edition upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!